Kag sa Good Vibes, ang dalan nga nagaserbe nga shortcut halin sa Villa Esperanza sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Pagwa sa daan nga airport sa Bacolod, ang nagaserbe man nga exit point sa mga pumuluyo in kaso nga magbaha. Yaring report. Halin sa mismo nga entrance ang Palmas del Mar nga resort sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Pag turn left, kag konrektahon mo ang dalan, dalon ka sini sa kilid sang runway sa daan nga airport sa Bacolod. Sementado na ang dalan pakadto sa runway. Pagkakita mo sa runway, pwede ka maka-turn left para mag-agi mismo sa runway. May gamay nga rough road, kag makatabo ka lang dire. Rektahon mo lang ini pakadto sa guluwaan. Turn left, then right. Ang guan mo, amo ang Banga Sea Oil. Rough road man ang alagyan pagwa, pero kung halin ka sa Palmas del Mar, hindi mo na kinahanglan pa usuyon balik ang dalan pabalik sa proper, kag sa crossing sang Araneta kag Magsaysay Street. Gwa ka na sa main highway sang Araneta sa unhan sang daan nga airport sa Bacolod. Sa tuanay, temporary wagin saradaan ang lugar, pero karon sarang na diri makalabay ang mga salakyan. Suno sa mga residente, dako nga bulig ang ini nga shortcutan, kay kung magbaha ang area sa may tupad sang suba, hindi na makalabay ang mga salakyan. Kagang ini nga shortcutan, amo na ang nagaserbe nila nga exit point para makagwa sa area.